Kag sa numero 1 sa mga balita sa buong adlaw. Business as usual ang mga commercial hog farms sa probinsya. Ini sa piyak sa pagpositibo sa ASF sa pila ka mga baboy sa Bacolod ug Negros Occidental. Ini sino sa pamuno sa Negros Occidental Hog Raisers Association. May report si Nico Delfin. Nagapabilin nga business as usual ang shipment sa mga baboy gikan sa mga commercial farms sa Negros Occidental kag Bacolod pakadto sa iban pa nga mga probinsya. Inigin pahayag ni Ray Dilarama, presidente sa Negros Occidental Hog Raisers Association, nga nagsiling man nga tubtob nagapabilin sa green zone ang probinsya. Magapadayon sila sa pagbaligya sa ila produkto sa iban nga lugar. Ang protocol sinada is red to red. If, for example, i-declare nila red zone ang Bacolod, you can ship to anywhere in the Philippines basta red man. No? So but as of now, ang Bacolod is green. So kung green ka, iskan din ka lang pa-ship sa mga baboy. May 4 na ka mga kaso ng African swine fever sa Bacolod kag isang nagpositibo man sa ASF sa Banwa sang Pulupandan sandig sa test result sa Bureau of Animal Industry. Pero suno kay Dilarama, hindi ang African swine fever o kung anuman nga swine diseases ang nag-aapekto karon sa hog industry, kundi ang mga spekulasyon nga naghahalit hasta sa mga market vendors, ilabi na sa mga backyard hog raisers nga hindi man malipod nga ginapamintahaan tugas ang sitwasyon. Ang kapatay sa amon subong, hindi mismo ang disease, kundi ang mga spekulasyon sa mga tao na parting ang disease ari na or hindi pwede kataon baboy kung namunin. So, ang kasuffer sila, hindi lang ang producers, kundi ang mga stakeholders. Nagapating pamuno sang grupo sang commercial hog raisers ang probinsya nga mangindako nga kabudlayan para sa industriya kung hindi ma-contain ang kaso sang ASF. Ganit tubtob karon. Gina-in-house nila ang caretakers ng ilang mga piggery agud mapaiway ang paglapta sang swine disease. Ginapaabot man nila nga kasubong sang pagpanghangkat sang COVID-19, matigayon ang pagmanufacture sang bakuna kontra ASF. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.